Oy, tumboy, ay tumi. Pag-untat na, ano pa yung imong ginasinggitan? Gakatulog ka pa? Bugtaw, Agosto na, natapos ng eleksyon kag may nagdaog na. Pero sa subong, ang palayagyapon ka? Ay nano. Gani, partido PPP, pungko, plastar, pamati. Kay man si Tommy, sa subong, wala ka move on. Gani, punto por punto hantang iyang kabuangan. Una nga punto. Halin sagwa, hasta sa sulod sang sinihan, gindala ninyong kabastos ninyo. Una itong mga kabataan, sagwa sang sinihan, nagasininggitan. Subong naman, ining si Tommy, hasta sa sulod sang sinihan, nagasyagitan. Ay Tommy, ang pagsuyop sang katol, ontati. Kadungang punto. Kabalo na ko kung anong sunod nga pelikula nga himuon ni Daryl. Kabalo ka mo kung ano? How to move on para mabuligan kamong mga timang ninyo. Katatlo nga punto. Sang una, nagasulay ka mo sa initan para magsyagitan. Pero subong ba nag-improve na? Kay man ining si Peppa Pig, sa sulod sang air condition nga sinihan, nagasinggitan sang iyang pinaglalaban. Dapat na punto. Sang una, makakita ako sang nagarali, nagaprotesta, nagasininggitan sa tunga sang dalan nga daw mga timang. Nagainit ang akon ulo. Pero subong, kung makita ko kamo, daw naluoy ako. Kay man, ako na-realistar nga ang ginapanghimo ninyo nga wala kapuslanan. Hindi lang kay katangahan, kundi kabobohan. Gani majimbo? Majimbo. Ontate ang imong bisyo. Pahuway, relax. Kaya natapos ng eleksyon kag may nagdaog na. Untat ang pagsuyop sang agwa oksinada kilang tawaho. Lain ang epekto sang utok nimo. Suggestion ko lang sa imo, Tiburcio. Pamati, Tiburcio. May suggestion ako kung anong himuon mo. Muniho. Utang ikaw motor nga miyo. Rides. Palibot-libot dira para makamarasmas ka kag mabulubog na wanang utok nimo. Okay? Tapos kamo man, gado hindi gid desidido, do hindi gid pabor sa ano nagakalatabo subong. Pahuway kamo. Relax. Ano kala ninyo kasinggitan? Ano kala ninyo kasyagitan? Kalma kamo. Kay after 6 years, paano kamo mangampanya kung gin pangguiter na kamo?